Sa number 2, Bacolod Emergency Operations Center mag-recommend sa gihapon sang paggamit sang face shield bisan pa ginmando na ni Presidente Rodrigo Duterte na hindi na mandatory ang paggamit sang face shield sa mga pampubliko nga lugar. May report si Nico Delfin. Liwat niya gin-anunsyo kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte nga kutob na lang sa mga close kag crowded areas kasubong sang ospital kag sa mga close contacts ng COVID-19 positive iga-require ang paggamit sang face shield. Butang agin kalipay naman sa mag-amay nga Pepe kag Jelica de la Verges bisan pa nagabaligya man sila sang face shield sa downtown area sang Bacolod. Ginsiling ni Pepe nga mabudlay para sa iyang maginhawa bangod may edad na. Amuman para kay Jelica nga nagabusong. Kumbudlay mo facial gala, hindi ka may kaginawa. Lagi ko man normal, hindi nga facial. Peace, mas okay lang na niya. Pa kami ang kabusong, yung kinanlang ko dyan ang bahangin. Kag dapat makaginawa, gid. Hindi ka budlay ko may facial pa, gid. Pero suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, dako ang mabulig sang face shield upod sa paggamit sang face mask, agod mapunggan karon ang pagsaka sang COVID-19 cases kag deaths, tuga man sang COVID-19 Delta variant. The benefits should always outweigh the risks, no? Ang benepisyo niya hindi na masagang kumpara mo sa risgo nga madala niya sa iba't mas laban pa ang benepisyo kumpara sa risgo. Kahit kung mag-face shield ka, ang mata mo protektado, no? In caso for example, isuriyanay ka mo sa tupad mo, gulpi lang nag-sneeze siya, gulpi lang nag-ubo siya, tiigo kanya mata mo. May igo ka sa droplet infection, di laban-laban kung may COVID, ito nalatnan ka na. Ang katapos ang sangguniang panlunsod, ang natala na pa nga magatalakay angot sa ginapatuman nga local ordinance bahin sa mandatory use of face shield, karon nga gindeklarar sang presidente ang pagkakas ang face shield. Pero iga-recommend gihapon ni Sorongon nga ipabili ng paggamit sang face shield, agod nga mas mapangapina ng pumuluyo batok sa COVID-19 infection. As of September 22, may 1,749 ang active cases sa Bacolod, kag nagalabot na sa 436 ang COVID-19 related deaths. I will definitely ask our uniform personnel, our BCPO, our BITAO, no, our task force disciplina to really enforce the use of face shield in public places, in public transports, in malls, everywhere. Kundi ka mamagkanto. Kaya ti amo ini isa sa mga panagang naton para hindi kita maigo ni COVID-19. Pero samtang wala pa maligwat ang natukod nga ordinansa, magapadayon gihapon ang hugot nga pagpatuman sang ordinansa angot sa paggamit sang face shield sa mga pampubliko nga lugar sa Bacolod. Nico Delfin para sa DGCast Negros.